Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, nagdangat na sa 7 ka mga suspected NPA ang napatay sa encounter sa Banwa, Sangkanduni. PNP naka-recover sang container sang gasolina sa mga napatay, gani ginausisa kung gintuyo nila nga sunugo ng palm oil plantation. Sa nabukid nga parte sa barangay Gatuslao sa Banwa, Sangkanduni, nagsugat anay ang puwersa sang 47th kag 15th Infantry Battalion sang Philippine Army kag mga nabilin nga puwersa sang NPA mga alas 3:40 kaina sang kaagahon. Sunod kay Brigadier General Joey Escanillas, Commander sang 302nd Brigade sang Army, nakabaton sila sang impormasyon gikan mismo sa mga pumuluyo nga may presensya sa mga armado sa area. Mga 40 minutos naglawig ang tiniruhay nga nagresulta sa pagkapatay sang 7 ka mga suspected NPA members. Ang natabuan sa enkwentro, kabahin pa sa masobra 6,000 ka hektarya nga forestal land sa barangay Gatuslao, nga convert sang Hacienda Asia Plantations Incorporated o kon HAPI sa isa ka palm oil plantation. May 8 man ka mga high-powered firearms nga nakuha sa ila. Sa report gikan sa Candoni PNP, ginsiling sang PNP nga may nakuha sa mga rebelde nga mga gasolina bisan wala man sila sa mga dala nga motorsiklo. Gani ila ginausisa kung bala may tuyo ang mga armado nga sunugo ng bahin sang palm oil plantation. Nanging kontrobersyal ang plantation kay may mga environmentalist group kag pumuluyo mismo nga nagapamalabag diri bangod sang pagkakalbo sang kabukiran. As of press time, wala pa makilala ang 7 ka mga lalaki nga nagkalamatay sa encounter. Nagapadayon man ang clearing operation sang Army.